Ang Diyos hindi lang Diyos ang kaluoy, kag maluluyon sang aton pagkahubo, kag sang aton pagkakinahanglanon. Apang Diyos man siya nga nagapersiger, nagapadayon sang iyang kalulot nga pagbantay kag paghigugma sa aton. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review, pagtalakay sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ini kay lunggo nga version sa aton Sabbath School lesson kada semana. Ginadala ini sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masunsun na host sa siningatong programa ang Pagtuon Subong. Ari ang akong mga resource persons, ang akong una pakilala sa inyo, si Sir Manny Sabio. Isa siya sa aton mga manunudlo sa School of Theology diri sa CPAC mga kauturan. Batanon pa siya, but he has a lot of things to share mga kauturan. Labi na siya pagtudlo and much more sa aton nga pag-discuss sa aton leksyon ko. Sir Manny, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Dok. Mayong adlaw, Sir Nathan. Salamat nun. Ini nga tion. Kita naman mga kauturan, makatuon naman. Kasi ini nga leksyon sa lesson nga madamo gi kita ma-learn. Kagkabay nga kitang tanan mga kauturan, ma-bless kita sa mga lessons nga atong ma-learn ini nga lesson. Yes, and that's correct. We will be blessed. Ikaduwa na akong napakilala mga kauturan. By profession, siya isa ka electronics engineer. Mga kauturan, isa siya sa aton mga professors diri sa School of Engineering and Technology. Isa siya, subong mga kauturan, siya ang aton head elder sa aton iglesia diri sa CPAC. Wala sang iban, si Engineer Sir Frederick Linatan. Sir Fred, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor, kag subong kay Sir Manny, sa amon mga kauturan kag kabyanan nga nagasunod sini na pagtuon, subong, kami nagakalipay na sa gyapon, kamo pakig-upod sa amon, biskan pa sa nagakalain-lain nga bahin sa Pilipinas, sa mga kauturan dira sa Luzon, sa Visayas, kag subong man sa Mindanao, amon kamo ginakamyaw sa lugar. Well, that's it mga kauturan. So mga kauturan, we are ready sa aton nga pagtuon. Narin na kita sa lesson 4 para sa January 18 to 25. Ang title, God is Passionate and Compassionate. Hapang sa hindi pa aton iduko ang aton mga ulo. Sa sining at iyon, ginoyari kami nagapalapit sa imo. Nagadayaw, nagapasalamat. Kagyari karon ginatugyan namon ini nga pagtuon, ini nga discussion. Kabay pa ang pinakamanami igin magwa Ginoo kag amon mapangalipayan nga kami makaibalo sing dugang pa may tungod sang imong pagkakompasyon sa imong pagka-passionate sa pagluwas sa mga katawhan katulad namon. Bless our discussion right now in Jesus name. Amen. Amen. Akong pangabayon si Sir Manny, pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang atong teksto karon nga semana, mga kauturan, makita sa Isaiah 49, versikulo 15. Sa Ilonggo nga version, magakalipat bala ang babayi sa iya bata nga nagasuso, nga hindi siya magakaluoy sa anak sa iya tiyan, bisan ini sila malipat. Apang ako, hindi gayod, or hindi malipat sa imo. Amen, and that's correct. Sir Fred and Sir Manny, ang aton leksyon nag-emphasize nga ang emosyon, kung kaysa hindi naton masaligan. Kay ti
hindi daw wala na gamit mayo ang huna-huna. Daw wala kita mayo nakapahuna-huna. Nagwa lang nga daw nagkuan lang ang emosyon. That's why kadamo sa mga katawan nga na failure, kadamo sa mga general na perde sa mga gera, it is because they were not able to use their minds. Ang ilan lang nga emosyon. Pero ang atong leksyon karon nagambal nga ang emosyon, ang Ginoo may emosyon, may balatyagon man siya. Kagang iya emosyon is one of the best thing pinagi sa iya nga pagigugma sa aton. Yes, and that's what we will be studying this week. Yes, sir. Right. Sa subong na semana aton man makita sa ginambal ni pastor na kung kita na matawag na emotional do may negative na Yeah. pamuna-una ba kag unstable ang aton na ang mga desisyon. Kag sa ako nakita natural ni siya, normal ni siya sa aton kung may emotion kita kay amo man ni ang ma-separate kita sa tanan ng mga gintugas ang Dios. Kag diri naton makita na ang mga tawo na kisa ako hindi naton man mabantayan ang aton na emosyon, ini makadulong man sang halit or hindi maayo nga buhat sa isig kapareho naton. Kag diri nagapakita na dapat mangin conscious kita sa iban man mga tawo. Kag makita naton diri na ang ato na Ginoo naga-illustrate sining balatyagon man na sa aton ng mga katawhan niya na aton man magamit ba ma-reflect naton ang ining emosyon para sa kaayuhan sa Yes, katawan. and that's yes, sir, ma'am. Yes. Ang sa akon Dok, no, sa pagbasa nako sa ining nga lesson, sa mga tao labi na gid sa atong lesson naga-coach siya sa mga Greek philosophy. Ilang concept is kung emotional ka is negative. Dapat ang decision dapat wala emosyon daw. Pero ang lecture naga-emphasize sa aton mga kauturan nga ang Ginoo gali siya ang creator or siya ang source sa emotion. Pero kanami lang ani subong kay matun-an nato kung ano ang balance. Yeah. Balance ba sa mind kag sa heart. Paano na siya mabalance kaupod pod ang bulig sa Ginoo. Yeah. Ang problema lang sa tao ya kay sometimes ang aton emosyon uncontrolled, unreasonable. Yeah. So amo na siya. Whereas ang Ginoo ya may emosyon siya pero ti Diyos siya. Control ya. Wala siya way siya sang pagkasala because God is infallible. Hindi siya makasala. So despite gagamit siya sa emosyon kay ti at matunan karon di nga nagabalakuon man siya. He is in fact groaning, groaning sa ilonggo, nagapalanambiton. Na ti amo na siya. Nga ang emosyon sa Ginoo is iba. Though may similarity but ang kwan lang nga wala siya sang bahin sang pagpakasala when God uses his emotion. Yes, Sir Fred, sa Sunday naton more than a mother's love. Ano di ang imagery, ano di ang metaphor, ang panggid-anggid sang mother's love versus sa gugma sang Ginoo. Yes, Pastor. Salamat. Aton makita sini na adlaw sa Domingo nga sa diin halos sa bilog na Bible makita naton ang ilustrasyon sang aton na Dios bilang ang relasyon niya sa iya mga katawan as a parent sa iya mga kanakan. Kag diri ko man na-realize, Pastor, na may nadumduman ako na sa nagpamangkot kung ano ang gender blas ang Diyos. Why man kuno sila ni Adan kag ni iba, ano kay may laki kag bayi, ano bla ang Diyos ang gender. Sa Diyos diri na ako nakita, kag nabatian man sa sabat na ako nakuha, na sa ato naging tugas sang Diyos ang tawo, may ara, laki kag bayi. Kag makita naton ang mga character traits sang babae nga mahigugmaon, maluluyon, makita naton na sa aton man Ginoo. And ang character traits sang lalaki, ang firm,
ang pagka may tilindugan siya, makita naton sa aton na Diyos man. So diri naton makita. Pero ang aton na lesson, it is more on the motherly side, love. Pero aton man siguro makuan sina ang bahin sang pagka-firm and just ang aton na Ginoo. Diri naton makita kung ano siya ka may gugmaon sa iya mga katauhan na kangay sang aton na iloy, ng aton mga iloy, isakripisyo na lang gid ang kaugalingon, hindi na makaangkon sang iya personal sa pagtrabaho, ihatagin na lang ang tanan sa iya mga kanakan. Kag diri man makita naton sa mga teksto sang Salmo 103, sa Isaiah 49, Jeremiah 31, makita naton na ang aton na Ginoo naga-act as both father and mother sa iya mga katauhan. Kag diri naton makita na hindi siya malipat kangay sang isa ka iloy. Na sa aton na teksto nagasiling diri na kangay sang isa ka iloy na hindi siya malipat kung ang iloy nagatalupangod sa iya lapsag kisa nagakalipat sina pero ang Dios wala gid mismo nagakalipat. Apang may ari ko din na nakita na because the Lord never forgets. Sa verse 14, dugin basa ko sa chapter 49, siling diri, the Lord has forsaken me. Amo ni ang ginpabutwas ang sang Israel, sang Zion, and the Lord has forgotten me. So nagabatyag ang katawan sa Dios nga dugin limtan sila, dugin pabayaan sila, pero ari ang sabat na ang Dios way nagakalipat sa iya katawan. Kaya ang gamit diri is sa Hebrew is ruham. Meaning womb. Ti ang iluya hindi gid niya malipat sa iyang bata kaya lang gina sa iyang womb. Na pero ang punto nga malipat pa ang iloy nung ka ang Ginoo. Sa aton pa sobra gid ya. Kanami isang imong ilustrasyon sir nga ano ang sex, ano ang kinaiya sang Diyos, lalaki ba siya o babae. But at least ang punto diri nga makita naton nga ang iyang pagka-amay, ang iyang pagka-amay, ang iyang man nga pagkailoy. Nga ti amo na sobra pa gid. Yes sir Manny. Sa diri dok sa katapusan no sa Sunday kay may ara mga tao nga nag-struggle sila dok kay siguro ilang parents gi-abandon sila. May ara problem siguro. Pero hambal sa leksyon, ano pa ang mga metaphor or mga comparison except sa parents love, may ara pa gid bala. So kung imong studihan ang Bible, ara gina. Damo kayo nga mga ilustrasyon, husband and wife. So sa kana ganing as a hen gathered its chicks. So damo kayo mga illustration ng Ginoo para dili lang bala amo ni kay basi may ara pud iban nga mga tawo nga basin gi-abandon sa parents niya, dili sa hambal sila nga hindi na amo ang gugma sa kong parents daw magamo na. Pero at least ang Biblia gali damo kay nga illustration nga magpamatuod gyud sa iya nga gugma. Yeah. Kaya nga aton nga natunan karon, God is passionate in compassion. We're trying to dig out kung ano ang pagkakumpasyon, ano ang pagkamaluluyon. And then ang compassion, another synonym sa compassion is love. But it is more on kaluoy. Gugma nga may kaluoy. Amo na kadamo sa mga kababayan na nahigugma na lang sa gapanguliyag sa ila kay naluoy sila. So but kaluoy in return, in the end, grabe na kahugot nga pagigugma. At the beginning, wala ka na ang bahay, wala naluyag sa lalaki. Pero naluoy siya, develop na, in the end, sobra pa na iya sang sa pag-start nga ang babae na luyag dahil sa lalaki. Yes. Sa Monday, sir, gut-wrenching love. Amo na yung gut. Ang ako ni gintanaw sa Google, ang meaning sang gut-wrenching. Ang iyang original gid is heart-wrenching or heartwarming. In other words ba, arigid sa daw ginaguba, daw ginakumos. Daw ginakumos ang imo nga tagipusoon. Amo na ang klase sang gugma. Yes, sir.
ang akon man dre sa imo dugin huna-una kuman kun anong gut wrenching kay do hindi ni siya common nga term Gani, ba. Sakto na ang akon niya kay sa term na gut kasudlan. Yeah, kasudlan. Ina lang ang ako nang una-una na Dogasol kasulabon mo kasukahon kung ginagwanta mo lang. Ganto. So mabatyagan mo na i-sacrifice mo na ina na balatyago na do isuka mo na pro bangod sa imong gugma. Willing ka gyapon antuson mo. Kag diri na Itulon mo lang laway mo. tunlon mo lang. Yes. Kag ako nakita naton ini na connected kaangay ni siya sa ato na leksyon na nungod kay Hosea na ang ginpakita sang Dios kung paano niya ka ginahigugma ang iya katawan kangay na illustrate sa kabuhi ni Hosea na biskan amo pato ang ginhimo sang iya asawa buwan tahon sulok-sulok ko na lang para makuan lang kid masulbar. Makita naton diri na ang Dios is very patient in spite sa pagka backsliding sang iya mga katawhan. So makita naton diri na sa Hosea verse 9 na biskan pa na ginsikway gineglect nila ang kaangay diri makita naton din na kaangay sang iya mga katawhan gina-offer niya but they push God away paagi sa sa ila na pagka hindi matutom sa ila na pagka hinablang sulit-sulit na pagkamali na pason. So they are pushing God away pero sa gihapon na sitwasyon makita naton ang Ginoo is willing to sacrifice his love pero makita naton diri na hindi way mangin kuan ang insakto ang righteousness sa iya na decision. Yes, Sir Manny. Yes, no? So, ang insight nga akong na-learn rin, Doc, kay ang Ginoo, God of love and compassion, but it is not also, dili po siya nga kanang wala siya justice. Ang Ginoo, amo na sa Old Testament, ang Israel, una gitong na-destroy, ang Judah, tungod sa pagka-wicked sa mga kings. Una-una, Israel, sa history, sa 722 BC, kung wala pa ko na sayop, na destroy sila sa Judah na medyo na linger gamay pero kay ang wicked mga ilang mga kings so gialaw sa Ginoo ang Babylon conquer sila kay God is a God of love pero kung hindi gid magpati nga kanang amo kay may ara na gihambal ang Ginoo mong covenant kaya last di ba sa last nga lesson covenantal kanang may ara condition ba kung muobey ka sa ako blessings kung hindi makakuha nimo ang curse pero dili na ako ang source sa curse. Ginalaw ko lang na kay imo manggi disobey ang akong amo na ang kuan sa Ginoo. Kag diri God is compassionate but let us remember mga kauturan nga justisya po siya. So kung hindi ta maginulsol sa atong mga sala, ma-receive po nato ang justice sa Ginoo. Pero kung maginulsol ta, ang good news is God is He will not turn back kana bitong sa iya nga child or iya nga bata nga mo palapit sa iya. Why gid ang Ginoo hindi siya kambal nga no way. Yeah. The same as the prodigal son. No, nga gadefek ang amay dito. Oh, nga amo ang Ginoo nga hindi igid niya masalikway. Nga bisan gin salikway siya sa anak. Gin-abandon siya, gin-curse pa siya sa anak. Before to ang anak naglakat, iya pa to ginpakamalaot ang iyang amay. Grabe, no? Yep. And then another one, ining gut-wrenching love. Ang istorya bala ni Solomon, katong duha ka Eloy nga nag-agaw sang bata. Tisiling ni Solomon, wala man sang isa nga mag-surrender sa inyo, kada isa mag-claim, abi tungaon tani ang bata. So, ang real mother, yeah, ang real mother. dito gid na feel sakpan gid niya ang force. Gut-wrenching love. Oh, nga ang mother is willing to sacrifice. Nga ihatag na lang na basta kay buhi lang siya. Iyan na. Oh, this might amo to imong punto sakit kayo. So mo tay proof nga siya gid ay ang Siya ginantigiya because of that gut-wrenching, heart-wrenching. Nakumos ang tagipusoon para lang nga maayo. Okay. Balik ko sa imo, sir. The compassion of Jesus. Karon naman ang sa aton sang Monday, Sunday kag Monday is the compassion of the Father. Karon niya. How about the compassion of Jesus, the Son? Yes, Sir Manny. So sa Tuesday no, mga kauturan, the same na gyapon no, ang compassion sa amay
sa Dios nga Amay kag sa Anak. ni Ginisos anak. Gi-depict diri nga gut-wrenching mangyapon. Yes. Si ang kay sa kuan akong ginastadihan sa kanang ang Ginoo bitaw di ba si Jesus may ara time nga pagtan-aw niya sa crowd hambal ito and he felt compassion on them because they are like sheep. Pareha sila kaniro nga walay Bantay. pagbalantay. So ang kanang compassion dira Dok parihara na gyapon ang sa Hebrew ug sa Greek. Kay ang Greek amo ra man gyapon. Kanang daw grabe di niya makaya nga hindi kanon luwason or hindi kaluyan kay gasakit man ang dugan. So amo ra gyapon ang sa akong na tun-an si Jesus ang anak nga Dios pareha pod the same gid sila because we all know no nga ang amay kag anak ga usag isa sa gugma sa pagluwas sa mga katawhan nga nangawala Dok. Yeah, and that's correct because Jesus said, I and Father are one. Kung ano ang gugma, anong compassion, anong kaluoy sa amay, amo man ang sakon. And then several instances, gatudlo sa samay. Kaganamit, Sir Manny, sa mga punto nga, may makita lang si Jesus nga mga kaluluoy. Grabe, ginakumos ang iyang tagipusoon to reach out these people. Yes, sir. Kag makita man naton na pastor sang diri siya nagakabuhi na kun din tumi masakiton matiner na siya pila kadlaw na para salama gid. Makita naton sa mga record na there is no one left na wala na heal, wala na ayo. Kag naton makita si Ginoong Hesus kun anong iya kabalaka sa mga katawhan. Kag sa aton man na lesson diri gintandog man ginpaanggid man diri nang iya katawhan kaangay sang mga piso na iya na ginakunupan, ginakubiran. Makita man nato na siguro ang mga manok no, mga munga sa aton palibot Protection na magtig-ululan ikubiran gina nila bahala na magpalaligo da sila especially gamay pang piso iya ginaproteksyonan. Kag kun ano may mga sapat man da iya ginaidipinsan biskan pa isakripisyo niya iya nakabuhi. Pero sa aton na lesson biskan pa amo nang ginahimo ni Ginoong Hesus sang Dios sa aton nagasiling diri but hindi kamo willing sa paidalom sa sini na protection. So makita nato na ang Dios naga-offer na gid sang para sa aton kauyuhan. Kay nakita niya nang aton destination bangod sa aton nahulog kita sa sala kalaglagan gid mo. Kag naluoy na siya na hindi niya gusto na ang aton maabtan kalaglagan. Gusto niya maluwas kita sa sina na kaimtangan. Gani, siya nagkaridri, nakita naton sa persona ni Ginoong Hesus na ang compassion sa ato na amay, gin-embody niya. Yes. Bangod siya pakita niya. Yeah, kaya ang kanami sang punto mo sa sakyan ko ay mo word nga embodied. Nga iya ginpakita. Ginpagwaya sa iya person as a human person. Nga ang ano ang Diyos, kamunta siling niya, kung nakakita sa ako, nakakita sa may. So ang isa pagidiri, inablang pagkauga yung groaning and pananambito ni Jesus. So isa gito sang dito sa garden sa Gethsemane. Nga manuglakad na siya. Di bayaan niya na yung disciple, gaugayong siya. Kaysa iyang kaluoy. Struggle Kaya ti struggle. Pero bala, ikaw nga iloy, magkamo nga mga iloy nga naglakad sa iban nga lungsod, bansa, sa pagtrabaho, samtang sakay gaano ka, isa na lang kadlaw. Ina ng adlaw malakat ka, kita mo mga kabataan mo nga helpless. Bayaan mo, ay terrible, daw ginakumos ang imong tagipusoon. Amo man na ang sitwasyon. Di, ikaw nga may matrabaho ka sa Saudi, matrabaho ka sa ibang lugar, bayaan mong pamilya mo, nga palangga mo, daw ginakumos. Pero unta antuson mo for the sake of the future of your children. Pastor, dugang ko man, no? Aton makita man na sa Ginoong Hesus, wala lang nagpakita na luoy siya. Naghimo siya paagi. May action siya na ginhimo. Amuning matahong That's the compassion. Yes, that's the compassion of Christ. Na iya mismo gani ginhatag ang iya kabuhi para sa aton. Yes. Ang word nga compassion, sir, is kaluoy in action. Oh. Yeah. So, maluoy ka. May mga taong maluoy, pero wala wala nagimo. Wala iginimo. Pero ang compassion, naluoy ka and you done something. Yes, sir, may kadugang ka, sir. May ara ko nga kuan rin sa katong action, mercy in action.
Duman ko ang story sa Good Samaritan nga tungod sa kaluoy nga iyang na bati, yagid tong gibandage yun sabi niya gidala sa siya pag nagbayad sa kuan. So grabe nga kuan agi action. Ebidensya kag contrast niya na ako'y nadumduman nga contrast niya sa atong karakter nga makasasala ba nga pare sa ni John, James and John sa story sa gospel nga gidisrespect si Jesus sa Samaritan tapos hambal si John din nga ano ni nga pareha pande ato ning sunugon Ginoo sunugon tani daw ada nang Ginoo ano nang espiritu ang ara sa inyo ano amo to gi-rebuke sila ni Jesus kay si John o si James impulsive sila ba gusto nila nga hukman na nang taga kuan kay buliagon makayo so ang Ginoo dili siya amo na ang Ginoo nahambal siya nga wala niyan ang anak para i-destroy kundi i-save amo na sa John 3 so amo na nga ako na learn pod nga ang contrast sa compassion ni Jesus o kita nga ato ang pagka-judgmental maka-realize kita nga hindi gali maayo gid ang mag-judge or daw kita ang kuan ba judge sa kaugalingon so let God be the judge mo na Dok. Yes, wala na kita time. Gamay na lang yun. Jealous God. Ano ni Sir Fred? Jealous. Commonly sa atong subong ang jealous, negative ni siya. Mahisa. Nice. Oo. Kag mabudlay ni naton hangpon magsiling kita jealous God. Do it seems na do hindi mayo nga Dios ni siya na mahisa do gusto niya lang ang Daw possessive. Ang jealousy may connotation about possessiveness. Oo. Kag diri na kon gin-usisa ko kung ano ang context ang being a jealous God. Nagasiling diri may mga punto di siya. Ang first niya is the protective love of God. Ano ni siyang protective love of God? Gusto niya ng iya mga katawhan malayo sa mga pagtilaw, idolatry. Hindi gusto na kay ara kita sa relasyon mo na magbaya kita sa iya. So ginaproteksyonan niya kita. Kag ang ikaduha diri is the exclusive worship. Ang infidelity kay ang Dios ginaproteksyonan niya ang infidelity between the relationship of our Lord, parent and child na relationship. Kag amo nang gusto niya na mangin aton iya lang gid kita sa iya. Exclusive. Yeah, Sir Manny. So diri Dok sa Wednesday a jealous God may ara duha magod illegitimate jealousy o legitimate. Ang sa Ginoo legitimate gina siya meaning authentic ba? Authentic. Ang legitimate motivated by love. Motivated nga hambal ni Sir Nathan nga to protect ba? Kay kabalo mo ng Ginoo kung mo depart ta sa iya, siya man ang source of life. Kung mo depart ta sa iya, so ang death ang ato ang paingnan kay wala may source of life. So amo ni ang jealousy sa Ginoo. Yeah. He wants you and me nga mahimo nga suod pag closer hindi ka magkadto sa iban kay kabalo siya nga kana way na pudulngan. Oh, ang illegitimate amo nang selfishness ba nga. Yeah, na-promote siya ba? Daw hindi ka katulog tungod kay na-promote man siya. Imbes nga malipay ka sa iyang ayuhan, amo na siya ang contrast sa jealous God. Kag ang akong may nakita Sir Fred and Sir Manny, iniblang sa may 10 Commandments. Okay. Thou shalt have no other gods before me. For I am a jealous God, visiting iniquities of the father and up to the third and fourth generation. Ang punto diri, ang jealousy sa tao daw hindi naton masaligan because ang gugma sang tao is sometimes selfish. Selfish. Kag ang Ginoo may rason nga mag-jealous because hindi siya nakasala. Hindi siya makasasala. He is a righteous husband. Whereas kita mag-jealous ta sa atong asawa sometimes in the unreasonable. Mas basta lang kay mag-jealous ka. Amo na bilang ginasiling sa mga lectura nga don't look for a perfect wife unless you are a perfect husband. Inidiya on this side, God is perfect. That's why He has the reason. Legitimate ang iyang pagka-jealous because wala siya sang sala. Kung ara lang ka sa iya, wala gid sa may tabo sa iyo. Pero kung wala ka sa iya, something will happen to you. And that's why He has all the reason to be jealous. Yes. Wala na gid time, Sir Fred. Ano ni ang compassion and passionate? Ini
tawag sa aton to become compassion and compassionate as well. So, amo ni ang do pinakaunod sa ato na lesson. Yes, no. Na Personal application na. yes, makita na bala sa aton ang pagka may kabalakabla kita sa iban. Kung ina lang ba naga-tubtub lang sa ato na mga pulong o kung ina makita man sa ato ng mga buhat. May mga ilustrasyon diri na para paano naton ma-improve ang ato na relationship man. So ini nagapakita diri na hindi kita magkaisa, kuhaon naton ang bugal, ang paghimo sa malaot sa iban, kag ang aton handom permi is para sa kayuhan sang ato na isig kapareho. Kag ini tanan maangkon naton pagi sa bugay sang Dios. And this reflects na makita naton the fruit of the Spirit, mamunga kita bangod ang Dios nagapuyo sa aton. Yes, Sir Manny. So, ang ako rin nga, last nga mga insights, Doc, sa grasya, sa bugay sa Ginoo, ug sa giya sa Banal Espiritu, kitang tanan, mamunga gid, mamunga gid. Kag isa sa ebidensya nga may ara kita Ginoo sa atong kabuhi is una, love, long suffering, apil long suffering. So, amo na nga it's okay to become emotional because God is emotional, pero let us balance mga kautora, no? Na it's good to cry, no? Mga muhibi ang kakisa sa Ginoo kay kisa makasala ka, but we need to balance ang atong emotion kag atong mind. Nga hindi lang puro emotion, hindi lang puro nga wala na po feelings. So amo na nga ang atong lesson, we need to be compassionate and also passionate to do the love nga gipakita po sa Ginoo sa aton. Amen. Mga kauturan, and that's correct. Nga ini nga pagka-compassion aton, pagka-maluluyon in action sa aton personal, hindi tinimay. It's only through Christ. And that's the fruit of the Holy Spirit. That's why may connection kita permi sa Ginoo. Yes, last take, Sir Fred, anong imo nga mga last word? Amo na mga kauturan, matahom ang ato na leksyon nga gapanumdum sa aton na ang Dios naton may emotion. Kag ini na emotion isa ka kabalaka para sa aton na kaayuhan. Once na ma-encounter naton ina, we will enjoy the blessing of God. Kag sa baylo sina, we will do the same. Reflect to others. Na siling na gani himuon naton sa isig kapareho naton ang subong man sa ginahimo naton sa aton kagalingan. So we should share. Yes, Sir Manny, last take. Sa ako, Doc, diri sa further study, kimension diri ang words ni Jesus nga, come unto me. Tanan nga manabudlayan, may ara mga sala, kadto ko mo sa akon. Kay siya gali ang representative before the Father, nga ang mga tao nga nagahibi, tungod sa ilang mga sala, nagahinulsol sa ilang mga sala, kung ato gali na nga pangayoon, ang pagkamatarong ni Jesus, iyang isuksok sa aton, isulod sa aton. Kag ang amay, makita niya ang pagkamatarong ni Jesus, ang iyang kaluoy, imbis nga hukman niya ang tao, kay pagkamatarong ni Jesus iyang nakita, ang iyang kaluoy, kag iyang gugma. Amo na nga inugbalik ni Jesus, kung ara kita sa state nga gahinulsol, gahibi sa atong mga sala, we can be assured by the grace of God nga ma-prepared kita sa pagbalik sa Ginoo, kaupod ang atong pamilya, kag how we reflect the love of Jesus sa mga danan. Mga kauturan, sa panahon nga kita nagluhod kag naghapa sa tilan sang Ginoo, kag maghinulsol, kag daw ginakumos ang tagipusoon sang Ginoo sa aton mga kauturan. Gani isa ini kadako gid naton nga perhibilyo. Let's come to Jesus. That's why siling yak kari kamo nga ginabugatan kay papahawayon kamo, because ang itsura man ito, ang picture dira is that daw ginakumos ang Ginoo sa iyang tagipusoon once makita niya ang aton pagkakinahanglanon. And that's it. Sa hindi pa si Sir Fred magapangamuyo mga kauturan, sa liwat aton pasalamatan ini ang aton nga mga sponsors, si Ma'am Ladel Labalan Gascon, si Ma'am Marlubel Hirota Lurin, si Ma'am Antipas Piedad, si Nong Carding and Liti Mendoza, Mark and Meryl Mendoza, Ido and Fimi Don Van Dest, ang magalutod
nga Alex Pejidero and Ma'am Gina Federo Ilumer. Ang mga mag-ulutod, Marlene and Phil Peregrino, and then Jimmy and Anele Trino Perdido. Ang mag-asawa, Jet and Susan Caro. Ang si Manang Helen Barbasa. Iboy and Jessica Malabanan, Joan and Myla Susana, John and Goldie Joligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardenico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamone, and Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso. God bless you as our sponsors. Yes, sige, Sir Fred. Pangamuyo kita, nangitnon namo na amay, kami nagakalipay isang dako sa imo. Pagka maluluyon, pagdakong kabalaka sa amon kayuhan. Pasalamat kami na ikaw amon Ginoo subong kaangay sa amay kag sa iloy na sa pupos tagsa-tagsa namon sa tunga sa amon mga kaluyahon pagkasalawayon apang ikaw pautwa sa imong gugma na sa gyapon sa tunga sa ining mga butang, ikaw nagahigugma sa amon. Bulahan kami, ikaw ang amon Ginoo na pabugal sa mga katawhan. Kag makita sa amon kabuhi ang imo karakter. Gani, gamita kami, sini na takna, kaupod sa amon mga kauturan na matransform kami pagi sa imong gugma. Gani, bendisyoni ang tagsa-tagsa sa amon mga kauturan kag panimalay na mangin kapawa kami sa amon tagsa ka mga kabiyanan. Amon tanan ini ginaampo bangon lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.